iya sa face mask. So, diri na kita sa aton man nga mga nagapatamyaw sa subong iya nga aga sa kay Klein Harden. Good morning Action Boy and Action Ann. Always gid kami diri nga nagalantaw sa Hong Kong. Sa kay Angie Jimeno Halandune. Good morning Action Radio. Greet ko mga kaupod ko sinang Nene, Jinky Kagadina nga nagapamati gid. Sige, salamat gid. Sa kay Gracia Hareta Horvidilia or Horvidalia. Good morning, Action Radio Bacolod. Please greet ang ako niya unika iha. Happy 16th birthday, Aya Horvidalia. Pila? 16. 16th. Oh, sige, Happy birthday. Sa liwat sa kay Aya Horvidalia. Sa kay Suzetta Plomeda. Good morning ko na sa Action Boy. Sa kay President namon, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Good morning man sa mga Energy Fans Club and also sa kay niya nag-greet ang preparar kagid karon kay Dennis karon kay preparar. Ikaw na nung kantay ni nako. Bala ka mo. Okay, Action Boy, sa kay Bert Hirapusco Caraballo. Good morning da sa inyo nga duwa Action Boy and Action Ann. Monitor kami diri sa Hutudahan Dumanan. Kag tamyaw ko lang mga Caraballo family sa Banwa Sengkando ni kag sa syudad sang Sipalay. Sa kay Helen Wesna, good morning man. O, imo okay na da? Okay na di kay sa gina-set up ko pa ho. Gina-set up mo pa. Ate, sige. Makontinue na ko, de. Sige lang. Sa kay Jeron or Heron Inisal, Landel Luhan, good morning, Action Boy and Action Aunt. Patamyaw sa family ko sa barangay Bakong sa syudad sang Bago. Sige. Good morning. Sa kay Anjo, good morning. Galantaw gid kami diri sa Talok, bye-bye. Bago magapasunod sila ba? Sa kay Sir Melchor Baruca Rombines, good morning man. Morning Sir Boy, kag Ma'am Ann, kag lihog lang great advance. Happy birthday sa iya nanay, kay Nanay Canet Andrade nga ari sa iya kapihan. Thanks gid. Naga-monitor man sila kon Action Boy. Ang kapihan kala ni Nanay Canet nara sa hinubaan. Sabi ko anay ganit sa dangkalan. Sa hinubaan, guro na sa baybay Sige. Sa kay Lilian Bermudez, good morning, Action Team. Congratulations sa akong classmate da sa kay Kwan, kay Lilian Bermudez. Nakuha na siya muna feature na sa saka daw newspaper nila tubla sa Australia. Na-feature na siya sa tungod sa iya nga pagkuhan sa mga face mask bala ko bra. Na-feature na siya. Sige. Standby na kita sa mga balita lokal diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Ginklaro sa Department of Health Region 6 nga pwede mausara sa publiko ang eyeglass type nga face shield umpisa karon nga adlaw Agosto 15. Inapagklaro sang DOH 6 kasunod sa pamangkot sa publiko angot sa specifications ng face shield nga nasaad sa Department Order 0345 sang DOH. Sa mga mando nasaad nga ang face shield ang dapat may adjustable band kag nagapilit o kung nagakaigugid sa iya sining agtang sa ipagawa nga first statement sa DOH 6. Importante nga ang face shield na nagatabon sa bilog nga guya. Una nga nagpagawa sang mando ang Department of Transportation kag si Labor Secretary Silvestre Bello III nga dapat magsuksok sang face shield kung magsaka sa pampubliko nga transportasyon kag kung sa ulubrahan bilang dugang proteksyon kontra COVID-19. Nagpatigayon ang Bacolod City Health Office ang swab test sa mga pulis nga yara sa contact tracing team. Bilang mga frontliner kag sensitibo sa ila trabaho, obligado ang CHO nga ipaidalom ang mga ini sa RT-PCR test. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office kon BCPO.
17 ka miyembro sa PNP nga yara sa contact tracing ang sa pagpanguna ni Police Major Sherlock Gabana. Sulod kay Pico, hindi malikawan nga matapikan sa COVID-19 ng kapulisan bangod expose sila sa pumuluyo. Madumduman, 3 na kapulis sa Bacolod ang natapikan sa virus. Panugyan naman ni Pico sa mga kapulisan, ipatuman ang social distancing kag pagsuksok sa face mask agud malikawan nga matapikan sa kagaw. Sulod pa kay Pico, may disinfection na nga ginahimo ang CDRMO sa pila ka opisina sa Bacolod City Police Office. Confirm na effective August 12. Magbalik na daya si Police Captain Leo Estupa. Ano matabo kayo, Major? Nanguna naman ang Negros Occidental sa may pinakabaramo nga bagong COVID-19 cases nga na-report kahapon nga adlaw Biyernes. Sa datos sa paggawa sa DOH-6 ang Western Visayas ang may 68 ka bagong COVID-19 cases. Ang Negros Occidental ang may 27, sunod ang Iloilo City nga may 16, Bacolod City nga may 13, probinsya sa Iloilo nga may 10, kag Capiz nga may 2. Ginanunsyo sang DOH-6 nga may 19 ka bago nga nag-ayo sa masakit sa Region 6. 700 naman ay 2 na ka lab results ang ulihin nga nagwa. 68 diri ang positibo, kag 717 ang negatibo. Sunod sa DOH-6, ila sa karon ginasunod ang reporting sang DOH National, kag wala na gina-report ang detalye sang mga nagpositibo. Gintay dalom sa Intelligence Validation Workshop ang pila ka mga miyembro sa PDEA, Region 6 kay mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang PDEA PNP Provincial Intelligence Validation Workshop on Barangay Drug Clearing Program ginhiwat kahapon Biyernes sa PDEA Regional Office 6. Dugang pa ni Gomez, tuyo sini nga mahibaluan ang status sa mga barangay nga nag-apply para sa Barangay Drug Clearing Program bilang preparasyon sa natalana nga deliberasyon sa idalom sang Regional Oversight Committee sa Setyembre 2, 2020. Nagbalik naman bilang hepe sa Police Station 2 si Police Captain Leo Estopa matapos na-graduate sa 6 kabulan nga Public Safety Officers Advanced Course sa Cebu. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, nagbalik bilang hepe si Estopa sa Police Station 2 sa Agosto 12, kasunod siya order nga napit sa Agosto 10. Si Police Major Sherlock Gabana ginbuslan ni Estopa ang temporaryo assign sa Administrative Office ng BCPO. Magluwas nga hepe sa Police Station 2, si Estopa mag-serving ahead sa City Drug Enforcement Unit o kon CDEU. Sunod kay Pico, temporaryo yata ni Estopa ang CDEU samtang nagapangita pa sila sa opisyal nga magapungko sa nasambit nga opisina. Confirm na effective August 12. Magbalik na daya si Police Captain Leo Estupa. Ano matabo kayo, Major Gabana, Colonel? Sa subong, kay may ara kita diri reshuffling as part sang aton nga staffing pattern diri sa Bacolod City Police Office, gin-assign siya diri sa aton sa admin as per guidance ang aton nga City Director. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa kalapusan nga balita lokal, patayang isa kay NPA samtang 3 naman ang pilason sa nagluntad nga engkwentro sa separado nga sitio sa Barangay Sandayaw, Syudad sang Gihulgan, probinsya sa Negros Oriental, las 12 sang udto kahapon. Suno kay 3rd Infantry Division na Internal Affairs Officer Army Major Sinon Pansito III, nagpatigayon sing combat patrol ang tropa sang 62nd Infantry Battalion matapos nikabaton sang report nga may presensya sa mga armado nga grupo sa lugar. Dugang pa ni Pansito, isa ang patay kag isa ang pilason sa bahin sang New People's Army, kag duha naman ang pilason sa bahin sang Philippine Army. Sa bahin sang sitio Maluya, kapin sa 15 ka mga armado ang nakaengkwentro sang Philippine Army, samtang ginabulubanta 20 naman ka mga rebelde ang nakaengkwentro sang otoridad sa sitio Tabaco, tanan sa Barangay Sandayaw, Syudad sa Gihulgan. Sunod kay Pansito, nagapadayon pa ang hot pursuit operation sa mga army sa lugar. Naibaluan nga kahapon nakaengkwentro man sa isa ka unit sang 62nd IB ang ginadigar mga rebelde sa sitio Uway-Uway, Barangay Quintinremo, Banwa sang Moises Padilla sa probinsya sang Negros Occidental. Nag-result of the encounter, dalawang bilya ng mga sundalo, our part, dalawa ang sugatan. On the part of the enemy, hindi pa namin alam as we are still scouring the part sa area. Ang kabahin sa pagpahayag ni Army Major Sinon Pansito III. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kag sa
ato naman nga mga paglikaw mula sa sining mga respiratory diseases. Parehas ang ubo, sipon, trangkaso. Ang Dr. Fred's Pure pagbukas ang klase, ginpaisol sa Oktubre 5. Samtang PhilHealth, ginsuspend ang cash advance system para sa tanan nga mga ospital. Detalye sang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Okay, good morning sakay migo naton Roberto Gallo sakay One Ball Gallo. Kay Rose Wenner, good morning man. Sakay One Ball gali dugay-dugay ano ko si imo no, ano gani panag ni machat. Machat ko si imo dugay-dugay. Kay ara sa sa balay subong ni John Real Casimiro, ining boxer nato ni from the Philippines lang may away ni siya, no. I-check ko dugay-dugay. Ma-chat lang ko sa imo ka magkatapos ang ako diri mag-break ko karon, no. Sakay One Ball Gallo, no. Rose Wenner, good morning dira sa Germany. Sakay Dennis Richard Tibor Roma, tsakto nang imo mo. No, correct na. Diyo tayo nilang kuno ano timpla ka piso no kay basi mag-alwak na naman. Hindi na ikaw makanta pa na mag-alwak. Bisan ka mo ano pa da. Ni si Dennis ni. No? Tamji nga Perla. Ano naman pa else? Sige. Tapos na bala kay Dennis bala, no? Good morning, watching from Kuwait. Greet ko lang galit taga Cartagena nga nagpamati Pirmi family Mayo dira. Good morning. Ernesto Rodillas kay Alex Fuentes. Happy weekend man sa imo, Alex. Solping, Rhea May Perolino Tapang. Good morning. Greet ko lang si mama kag si papa ko sa Kawayan. Mga pamilya Tapang dira. Good morning. Kay Ethan James Sarmiento, Dennis Malaga, kag sa mga taga La Carlota. Kay Rudith, bugtaw na da kuno. Kay manindahan na kamo ni Dennis. Sige, kita mo na sunod mo. Cory Vidaha from Kuwait. Good morning ko na sa family Panisales ang barangay Banga, Kanduni, alin sa Manila. Karen Kadungo Dusaran. Good morning man. Edwin Pineda. Ginatamyaw lang gali mayan ni Karen ang mga tita kag tito niya sa Sumag. Watching from Silay City. Din ka na gani, dili ka kay Tata Ripolio Kahelo? Yes. Sige, go ahead. Sa kay Tata Ripolio Kahelo, good morning. Patamya ko lang sa akong pamilya sa Biarin, Linaw, sa Kabankalan City, Action Boy. Kahelo family, God bless Action Radio. Sa kay Divina Fuentes sa Binyamon, good morning to all. Good morning madara sa imo ma'am. Sa kay Erwin Gonzales, good AM monitor lang man siya kuno Action Boy. Sa kay Eleuteria Mamanaw Lambo, good morning Action Boy and Action An. Keep safe always. Ikaw man dira. Sa kay MJ Ruby
Salazar. Mayong aga, Action Boy, watching from Japan. Good morning. Mga friendship mo na, Action Boy. Correct. Keep safe, Negrosanon. Kay Edmar Rakilitar, good morning, Action Radio, watching live from Bago City. Family, Sabi doon niya, Kagmugar. Mga taga-Limbo ni. Mga kababayan. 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 Sige. Kabalokogi na lahog-lahogan lang tani Hindi mami. na gid kuya, hindi na kuya, ginaako ko ginaya malibagon gid kuya Dennis, ya tutuod gina. Amo na nga wala gid ko ga-participate sa mga singing sesh. Diba? Lahog-lahog ka lang kuno prosagad ka kuno. Nadala lang ko to kagapon pero honestly walay gid eh. Na-greet manggali ni Rose Wenner ay brother si Eric Monibet. Birthday gali subong ni Eric Monibet. Happy birthday! Dira sa may Barangay Caridad, Bago City. Happy birthday Eric Monibet sa Barangay Caridad, Bago City, ha? Damo subong birthday kay ti ang mga nanay subong birthday man. Kuan niya Mother's Day, hindi birthday. Mother's Day ang sumo sa mga mothers. Mother's Day man. Mother's Day sumo. Pero galing kay basang iban kagapon pa. Kapon pa ng iban. Kagapon pa kay Saturday Sige. subong. Kay Evelyn Duca Cantolino, good morning man. Sige mga ka-aksyon, standby kita sa aton mga balita national diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 21, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Education nga ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ilang rekomendasyon nga ipaiso ang pagbukas sang school year 2020-2021 halin Agosto 24 pagkadto sa Oktubre 5. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga ang nagsumiter sila sang rekomendasyon sa itong tiyalikdan nga Agosto 6 matapos ng Metro Manila, Cavite, Bulacan, Laguna, kag Rizal ang ginbalik sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sunod kay Briones, base sa memorandum ni Presidente Duterte, ilay patuman ang pagpaisor sang klase sa Oktubre 5 bilang pagsunod sa Republic Act 11480. Sa idalom sa among alay, ang Presidente, base man sa rekomendasyon sang Secretary of Education, ang may puder nga magtala sang petsa sa pagbukas sang klase sa bugos nga punsod sa tiyon sang state of calamity o kon emergency. Sa nabaluan, pila ka opisyal kag sektor ang nagpanawagan nga ipaiway ang pagbukas ng klase sa Agosto 24 bangod hindi pa preparado ang mga manunudlo sa pagpatuman sang distance learning. Gin-suspense ang PhilHealth ang kontrobersyal nga cash advance system para sa tanan nga hospitals bangod sa nagapadayon nga investigasyon sa ginaligar irregularidad sa ahensya. Suno sa ahensya, ginhold sang PhilHealth ang interim reimbursement mechanism kun IRM para magbatigayon sa evaluation sa system kag resolbahon ang mga issue nga nagwa sa congressional inquiries. Gin-promisa sang PhilHealth nga magapangita ang ahensya sang paagi para mas maging responsive ang IRM sa kinahanglanon sang healthcare facilities nga apektado sa COVID-19 pandemic agud siguro nga ang pasyente padayon maka-access ang sang kinahanglanon nga health services. Samtang nag-file sang duha ka hagna sa Senator Bongo, Chairman sa Senate Committee on Health and Demography nga tuyo mapawakod ang national program para sa tuberculosis eradication kag mapasangkad pagid ang Philippine Health Insurance Corporation coverage sa pagbulong sa kidney failure. Isa sa mahagna nga mo ang Senate Bill 1748, tuyo nga mamidahan na Republic Act 10767 ug ang Comprehensive Tuberculosis Elimination Plan Act. Ang hagna nagatuyo nga makatukod sa TB registry kag monitoring system para ma-address ang issue sa ulihi nga pag-report sa kaso sang TB sa gap nga nakitaan sa 2016 National TB Prevalence Survey. Ang registry mag-record sang personal information sang tanan nga pasyente sang TB, type of TB kag treatment nga nabaton.
Ang inihatikang tuyo nga mapasangkad pagid ang benefit package sang PhilHealth para sa mga pasyente, adults kag kabataan para ilakip ang coverage sang multi-drug resistant tuberculosis kag ang extensively drug resistant tuberculosis. Mga report ang DOH sa time base sa mga ginakabig nga naka-recover sa COVID-19 o kung mga pasyente nga naka-recover na, apang wala pa ginakabig nga nag-ayo sang laboratorio o kung LGU sa kada semana, umpisa Domingo nga adlaw. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini nga isyatibo ang ginatawag nga offline recovery, kag ini ang kinahanglanon kasunod nga may ebidensya nga nagapakita nga ang mild kag asymptomatic patients ang maka-recover sa 14 ka adlaw, kag ang yara sa critical o kung severe cases ay nagakinahanglan sang masobra 20 ka adlaw para maka-recover. Ginpatag ni Vergere ang pagdeklarar sa recoveries ang evidence-based bangod ang mga asymptomatic patients nga wala na sang sintomas sa 14 ka adlaw, umpisa nga gin-swab test ang gina-consider na nga recovered. Sunod pa kay Vergere, ang mga mild COVID-19 cases nga wala na sang sintomas kag nakatapos na sang 14 ka adlaw nga nga isolation, umpisa nga gin-swab test ang makabig naman nga recovered. Sunod pa kay Vergere, ang iningatikang ang ginahimo man sa Estados Unidos, Europe kag India. Ginpahayag naman sa DOH nga nagapagigangot ng gobyerno sa Pilipinas sa 16 ka mga COVID-19 vaccine developers. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may siyaman ka vaccine manufacturers nga kabahin sa COVID-19 Vaccines Global Access o kung COVAX Facility, isa ni international collaboration para mapadasig ang pagdevelop kag pangnagtag sa COVID-19 vaccines. Bilang miyembro sa COVAX Facility, ang Pilipinas ang sigurado nga mayara sang access sa COVID-19 vaccines. Positibo si Vergere sa negosasyon sa tungas ang Pilipinas kag sang Russia nga nakadevelop sang una nga bakuna kontra COVID-19. Apang sunod ka Vergere, wala nagatutok ang DOH sa Russian vaccine lamang, kundi gina-explore man ang iban kaangay sang solidarity trial sang World Health Organization. Ginpatag sa FDA nga wala ginapilit ang mga tao sa pag-intra sa clinical trials para sa bakuna kontra sa COVID-19. Matapos sa pag-anunsyo sa gobyerno sa Pilipinas nga mag-intra ang pungsod sa phase 3 trials ng bakuna nga ginhimo sang Russia. Sunod kay FDA Director General Dr. Eric Domingo, mayara sang vaccine expert panel ang DOST kag sila ang magapili sa mga site kag hospital kung diin patigayon ng trial. Ginpatag na Domingo, mayara sang patigayon nga random selection kag kung napilian ang tawo ang pamakuton kung mag-intra ini o kung hindi. Sunod pa kay Domingo, ipahibaluman sa mga mag-intra sa trial ang tanan nga posible epektos ng bakuna kag ila pag-intra ang dapat voluntary. Wala man sa nga bayad ang mga tawo nga mag-intra sa trial. Una, nga ginpahayag sang Russian ambassador sa Pilipinas nga handa mag-supply ang Moscow sa nga vaccine para sa pungsod ukon mayara sang local production. Kalakip naman ang dugang insentibo sa mga health workers sa dalom sang Bayanihan 2. Sunod kay DOH Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ina magkabulig para mapasangkad ang ilang emergency hiring sa mga healthcare workers. Ang Pilipinas ang sa karon nga kinahanglan sang 9,725 ka slots para sa emergency hiring sang health human resources. Apang pagkatapos ng pinakabulan nga recruitment, mayara lamang sa 7,135 ang nag-apply para sa 342 ka mga pasilidad. Sa idalom sa ginaduso nga Bayanihan Act, nalakip ang proposed benefit nga 10,000 pesos nga risk allowance para sa mga private health workers karon nga pandemic. Ang mga public health workers ang makabaton man sa special risk allowance kada bulan. Ang public at private health workers ang makabaton man sa hazard pay. Sa idalom sa Bayanihan 2, iga-institutionalize man ang libre nga accommodation, transportation, life insurance kag nagakaigo nga compensation para sa mga healthcare workers. Sa katapusan ng balita national, nagdangat na sa 153,660 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nadugangan sang bag-o nga 6,216. Ini ang ikaduhang ation nga ginreport sang DOH ang pinakamataas nga bago nga kaso sang COVID-19 sa isa ka adlaw. Sunod sa DOH, mayara sang 1,038 ka mga bag-o nga nag-ayo sa masakit o kung sa kabuusan nga 71,405 ka mga recoveries. May nagdugang nga 16 nga napatay sa masakit o kung kabilugan nga 2,442 ka napatay. Ang Pilipinas ang may 79,813 ka mga aktibo nga kaso. Naglabot naman sa 1,029,489 ka mga tao ang napaidalom sa COVID-19 testing sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Mga
Inyong imamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,